Nakahanda na ang mga medical frontliners sang Rojas Memorial Provincial Hospital nga mabakunahan kadungad sang pag-abot sang 642 ka vials sang Sinovac vaccine sa probinsya sang Capiz. Ini ang ginpahayag ni Mr. Geoffrey Pancho Espirito, ang Development Management Officer 4 sang Department of Health o DOH Capiz, sang ma-interview sang Radyo Bandera Rojas. Ang nasambit niya bakuna naghalin sa DOH Regional Office 6 kung sa diin ang unang makabenepisyo sini amo ang mga medical frontliners sang nasambit niya ospital, ang RMPH kanakip sa COVID-19 Referral Hospital sa probinsya. Sa nasambit niya numero sang amo nga bakuna, 642 man ka mga individual ang sarang sini nga mabakunahan. Suno kay Espirito, antes bakunahan ng mga medical workers, dapat nga yara sila sa maayo nga kondisyon kag wala sa may ginabatyag sa lawas. Ginpahayag sini nga posible makabatyag lamang sang gamay nga reaksyon sa lawas matapos nga mabakunahan kapareho sang hilanat ukon pagpalamula. Apang pasiguro sang opisyal nga luwas nga gamito ng nasambit nga bakuna, gani wala sang dapat nga kabalakan ang publiko. May baluan nga opisyal nga nag-abot ang Sinovac vaccine sa probinsya sang Capiz sini nga hapon, Marso 8. Balita nagikan diri sa probinsya sang Capiz. Ini si kabanderang Joshua Kenneth Anas, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Capiz, Radyo Bandera.